para nga hindi hindi ka maproblema sini nga mga klase nga problema sa tiyan, no? Hindi mag-atake ang gitawag imo nga at kung atakihon gid man ka sa imong hyperacidity, hindi dasig nga maproblema ang imo tiyan tungod kay nga aman nakaditribayo ka. Permi na to na ginabalik-balik nga kagton mo duha tubtob 5 ka kapsula sang litribayo kag supsupon ang unod para amat-amaton, amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan. Ang kutob sa magyan nga tissue lining sang litribayo mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya litribayo. Sir Kevin. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid nga akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Dok Ramil kag Dok Sam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid halin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Dok Ramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter, amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So damo man nga natural nga paagi para pabakuron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunan pagadto sa tiyan no. So, wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Kinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Dok Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cell sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer kag prone ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalang pala ang imong panulukan. Magalingin pala ang imong nga uhaw. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama,
programa. Kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 11:07 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one
ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa aton nga mga ka-K5 nga nakatutok na sa ilatag sa ka mga radyo sa sining nga aga. Base na tingala ka mo, nababahi na sa bunga programa. Ang temporaryo nga talos kay ka-K5 John Sapio, kay ka-K5 Enrico Zurita Jr. Ako ang inyo makaupod subong nga aga from 11:30 o 11 a.m. Atubtob alauna sang hapon sa programang 11 Mbps ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Nagahimos na balas ang inyo sinitagsak ka mga palanyagahon. Sa mga ka-K5 naton nga nagapamati sa mga kabanuahanan sa probinsya sang Iloilo. Sa 42 tanan ka mga kabanuahanan, nag-isa ka component city sang probinsya. Ang Pasay City maayad-ayad gid nga aga. And of course sa mga taga-syudad sang Iloilo, nagapamati, nagatutok dara sa distrito sang Haro, distrito sang Mandurriao, sang La Paz, sang Molo, sang Arevalo, sang Lapuz. And of course dara sa may city proper. Sa mga merkado publiko naton, na masako na kay iban subong palang nagapamalaklon. Sa mga nagabaligya subong sa mga bulag para sa Valentine's Day, buwas nga adlaw. Okay, sana lang gid ka tulong. Valentine's Day na mga ka-K5. Pati may gina-expect bala ka mo yung bulak nga mabaton buwan. And of course, naka-live kita sa aton sining Facebook page at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kan may luyag ka mo dra nga tamyawon. Kung gusto ninyo makigbahin sa inyo sining mga insights sa pila naton ka mga topiko diri sa aton sining pagpangalagad. Comment lang ka mo dra kag like, follow kag share sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kapod naton subong sa Master Control K5 Edmar Liquinia, and of course K5 Lawrence Espeja Suliman. Subong masako ang syudad kag probinsya sang Iloilo. Kay subong adlaw mag-aabot ang presidente, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Diri sa Iloilo City. In line man rin mga ka-K5 sa ipatigayon nga Grand Rally sang Alyansa para sa Bagong Pilipinas. So may pila ka mga road closures
May pila naman ka mga advisory ang aton siring transportation o kon Traffic Transportation Management Unit o kon TTMU headed by retired Colonel Aldarico Garbanzos. O tisubong ganing adlaw wala man sang klase at all levels diri sa may syudad sang Iloilo. Kaya syempre ang ining Grand Rally, they expect na madamo ang magtambong. And they estimate mga ka-K5 around 40,000 to 50,000 ka mga individual ang magtililipon. Mag-start ining ila sa nga programa sa may distrito yasang Mandurriao. Dara sa may Gaisano ICC ground. Karon no, alas 2 ang hapon mga ka-K5. At subong pa lang gani, may pila na ka mga road closures. Nakaalerto ng aton sining kapulisan ang tanan nga mga law enforcement agencies. Kaya syempre, first time ni nga magpadulong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dari sa syudad sang Iloilo. Sa iban nga mga probinsya, sa iban nga mga syudad dari sa Western Visayas, makapila naman siya makabisita. O diri lang, paganin nila kung wala sang endorsement kasi hindi pa ni magkadto dari si Presidente Marcos. So mga ka-K5, bantayan karon ang pila ka mga situational report. Kagaton siri nga mga reporters sa ilatag sa ka mga beat o kon areas, area of responsibilities. Agad mahibaluan naton ang latest nga dalagan sang trapiko. Pila ka mga preparasyon kag sitwasyon dira sa palibot sang Gaisano ICC Mall sa may distrito yasang Mandurriao. And of course, ang pila naton ka mga preparasyon sa mga nagabaligya dira sang Bulag para sa Valentine's Day. At mayara sila sa mga designated nga mga lugar. Sa diin sila pwede ka plastar sang ila sini nga mga balaligyaan sa mga rosas kung ano man nila nga bulak o ang baga ni nila kapin pa kung sa mga mag-asawa may pamilya na may kabataan atang mo na lang nasakon bugas bugas na lang ko no. Okay, syempre kung magbakal ka sa buong bouquet of flowers ara ko no sa 1,500 pesos kasi subong ang isa kasako sang bugas or mga 25 kilos na ganito subong, no? Mayara sa tawag na mga 1,300, 1,400. Depende man sa klase. Pero ano na balang plano sa aton sila mga ka-K5 para sa Valentine's Day, And of course, kwaon man naton karon ang pila ka mga update sa mga pila ka mga balita diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Tayang aton siring patrol mga ka-K5 ara subong sa may banwa sang Haniway. Kaya aga pa sang kalibutan kay ina. May nagtingkaya dito yung kon may nagtakilid. Nadisgrasya dira nga isa ka public utility jeepney o kon PUJ. Kung ginatawag naton man nga traditional jeepney dira sa isa ka barangay sa Banwa sang Haniway. I-check naton karon ang updates kay mostly ni kuno no napilasan ang mga sakay, especially ang mga estudyante around 7 pasado las 7 or mga alas 8 na to kay nasang aga sa natabo ang ining aksidente mga ka-K5. Tikabay pa nga wala kita sang casualty sa sining aksidente. Kung madumduman naton, may amo man nga natabo last time. Kung sa mga nagliligad, tinalikdan nga mga binulan. Dito sa may Banwa sang Leon. I-check natin karon ng update tupod sa aton sining patron with ka-K5 Karen Badilla. By the way, maayad-ayad gid nga aga sa aton sining mga viewers sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Tara kay Sir Fred Pasgala, kay Sir Mac Job Benavides Feloteo, sa miyembro pagidra sa aton sining Solid Supporters, maayad-ayad gid nga aga sa mga ara subong sa abroad. Nagatanaw kag nagatutok man diri sa aton nga pagpanglagan. Maayad-ayad gid nga agaw kung ano man dira nga oras sa inyo. Happy viewing lang diri sa aton siri nga programa. Sa aton man nga mga K5 mobile taxi patrollers.
Mga naga-usoy, nagalibot-libot diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kon Iloilo, nga maabtik nga naga-send sa mga update ha. Kung may mga disgrasya sa dalanon, sila pa ka mga update. Salamat gid mga sir. And of course, aton man dira nga Western Visayas Transport Cooperative kon WVTC patrollers headed by Mr. Boyet Parcon. Ayad-ayad gid nga aga Sir Boyet kag kay Mr. Hali Alcarde dira sa mga pau kag sa aton man dira nga mga driver. Safe driving lang mga ma'am kag sir. Ang pila naton kapag istoryahan diri sa aton siring pagpangalagan sa programang 11 Mbps. Temporaryo nga talos kay K5 John Sapio. Kag sa aton siring mga headlines. Ang jeep nga may karga na 30 ka mga pasahero natumba dira sa may barangay Kanawili, Haniway, Iloilo. Check naton karon kung pila diri ang napilasan magin pangdala sa ospital. Kamusta ang ila siring sitwasyon kag kung paano ni bala natabo sa aton siring makitaan diri sa mga video o dokumentado man diri ang dalan. Sa dugang nga mga headlines naton mga ka-K5, ang mga manugbaligya subong sang bulak masako na diri sa syudad sang Iloilo isa ka adlaw antes ang Valentine's Day. Ati tanawon naton karon ang mga update upo diri kay ka-K5 EJ Cordova. Ang nagalibot-libot subong diri sa Iloilo City. Kagkahapon, maging kasang drug bypass operation dara sa banwasang istansya sa probinsya sang Iloilo dara sa 5th Distrito. I-check na naton karon ang update kag ang follow-up report ni K5 Region Bataanon. Kay may isa ka babae muna na subong uso no, naga-hit-hit, nagahigop sang syabo, gin live pa sa Facebook. Harap lang mahimo ka na ganis ang iligan, mahimo ka na sang katuntuhan, pakita mo pa sa bilog nga kalibutan. At i-check nato ni karon ang pila ka mga updates. Upo diri kay K5 Region Bataanon. Kung naguso na nimo, kamo ko makitaan subong sa social media, especially sa Facebook nga gina-live nila. O samtang nagahigop sila dira sang shabu. Uyat-uyat ang aluminum foil. O kagapaaso-aso dira sang ilang nga mga baba. Nagatutok sa subong sa aton siling pagpangalagan. Diri si Sir Ernie Cabanilia. Ganatamyaw niya dira ang teal. O kontales ni ano ni busy sa inspection bag employee. O si security guard Tales or Tails ni sir. O sa mga security guard na nagatutok sa aton siring pagpangalagan. O sa mga universities diri sa syudad sang Iloilo. Kalabanan daton nga suki ang mga security guard. Adre sa may Western Visayas Medical Center. Dura kay SG Francisco Ag sa ila sining admin aid nga supporters man no. Kung pamati gid permi sa mga updates sa Facebook page ng K5 News FM Iloilo. And of course, dira man sa aton siring radyo kay ginhatagan tato radyo nagligad. Dira kay Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio. Good morning langga, mga Pita DTX Coffee Mix available na sa Buns and Glory Store sa may Miagao. So kung gusto nyo dira kung taga-dara ka mo sa Miagao, gusto nyo dira mag-higop-higop sang kape, ang healthy coffee ni Dr. Militang Uy, ti inom ka mo dira sang DTX Coffee Mix, bakal ka mo sa may Buns and Glory Store ni Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio. Kay 5 Arnold Barbero, dira sa may Pasay City. Mayad-ayad gid nga aga, lapit na lang gid mag-udto, 30 minutos na gid lamang. Kay Ma'am Bings PSG, ang balya, cash na lang ako niya para sa Valentine's Day. Kay Sir Fred, mayad-ayad gid nga aga. Tiyan mo na gani. Subong damo na yan naga-hit-hit sang shabu.
Mga grupo-grupo Ati kalabanan mala nag-impluensya sa illegal nga droga. Ati mga barkada, mga grupo, kaisa generason pa na nila, vitamins na. Kaya pulaw-pulaw kami para may energy kami Para magpagsik manamon nga lawas. Para hindi kami matuyo. Ati nami, bala na nga rason. O galing mga ka-K5, once nga nakahit-hit ka na sang syabo, natistingan mo na ang ginatawag nga addiction, unay sa lawas. Tiiban, damo-damo sa mga krimen na nagakatabo sa aton subong nga mga kabanuahanan, mga komunidad. It is because ang iban, kung wala na sang inugbakal sang syabo, wala na sang inughit-hit sang illegal nga droga, mga wat na lang mang-hold up. O kung hindi man mang-hold up, kung ano padra ang ila sini nga paliwansan, para lang makalampuas kag makabakal liwats ang syabo. Kaya mo rin budlay kung kaisa, kung sino pang mga pigado, o mga ginasagod sang gobyerno sang ayuda, o sila pa na ka-afford o kamahal sa bungsang illegal nga droga. Hindi sila kabakal sa ila sini nga mga bugas, pero kabakal sila sang syabo, mga ka-K5 nga ni libo ang bili. Ang bagani ni Sir Hudlo Montana, ding ang bato, sobra pa sila sa Darna. O galing si Darna, gagwapa kung makadakop sang bato, o sila yang mga gagamit sang illegal nga droga, gamuludlo ang ilang mga mata. Dito wala pa gani ako may nakita nga tawag na gagamit sang illegal nga droga nga gaglow up. Todo halos tanan sila gaglow down. Ang ilang pisngi gayulupok. Ang ilang mga mata gamuludlo. Okay, tamo ng 25 palang edad ya, prong kung tanawon mo tsura ya. O daw 45 kung 50 na kay batak na sa illegal nga droga. Ang bagani ni Sir Fred Pasgala de Ocampo, isog na sila makasuyop kung wala karga. Isog na sila kung makasuyop, pero kung wala karga, daw tutoy nga bitikon. Insakto gini. Ang iban na. Kung makasuyop, magabaligya sa bu, gagamit sa bu, isog-isog. Kung madakpan nga na isang kapulisan naton, mahibi-hibi. Hanggang wala ko na yun. Wala ko yung gahimo sina. Pero kapanalom na imo dimples. Hindi na dimples na yupok na imo nawong. Pero ang bagani ni Ma'am Bings PSG, ang pamangkot diin bala gahalin ang syabo. Nga abala, bisan grabe na bantay sa mga kapulisan naton. Galusot yapon ang illegal nga droga. Kung pasiktuhon mo ng iban nga magkaladakpan, ang balon na nila dito man na ginapagi sa mga puerto o sa mga pantalan. Ano ang himuon diri sa aton sining nga gobyerno? Kung hindi man gani sa mga puerto naton, dara sa mga coastal areas, sa mga nagabangka dara nga nagapalusot sang illegal nga droga. Madugay na nga kampanya batok illegal nga droga. Damo naman sa mga tao ang aton sining nga law enforcement agency. Mga pulis naton, mga taga Coast Guard kung dragon man galabay sa coastal areas. May ara man kitang Philippine Drug Enforcement Agency. Galing kung ano ka mautok ang aton sining nga gobyerno, ang aton sining nga mga law enforcers, mas mautok ang mga kriminal. Mas mautok mga ka-K5 ang mga sindikato na nagahikutar o nagapasulod sa illegal nga droga ang mga ka-K5. Kay Sir Wydon Gauntat Shabu sa Iloilo.
Kayang sistema, abe, ti gasalig na sila maka-plea bargaining. Kung mapriso sila, makagwa man gyapon. Kagang problema, mga ka-K5, kay mapriso sila, may access man sila gyapon sa gwa. Bisan ara sila sa sulod sang prisuhan, damo sa mga report. Hindi lang diri sa may syudad sang Iloilo kon Iloilo province, kundi pati man sa Manila, no? So dito nagaiban dito pa kuno gahalin sa New Bilibid Prison. Kung for example, ang kilan nga mga illegalista, dito sila payagamando. O nga riho, diri mo pick upon, diri mo kwaon ang illegal nga droga. Ikaw ni transak, bayaran talang ka. O, para tawag na. O, kampiyon dra ang imong nga kabuhi. O, kinatawag bala nila nga kabayo. Amo nang pamalakad. Sa sini nga mga tinion, hindi na kinanglan niya nga magpaluming-luming kita diri. Kinanglan naton sa ginatawag nga kamay na bakal. O kung pahalugan mo ni sila, o pagustuhan mo ni sila. O sa dako nga porsyento na subong sa aton komunidad, damo na subong kahit-hit sang syabong. O kung magkaladakpan gani, naraman girikanan nila, hambalon sa mga girikanan, buot na bata ko ang wala naga-involve sa amo na. Pero kung pasiktuhon ang ilang mga kabataan, o tiga engage gid man. Kung kaisa, bisan ano kalaygay sa mga girikanan, bisan ano kalaygay sa eskwelahan, may mga buot naman na. Balaan na nila, hindi na makayo silang alawan. Sige, hit-hit nga hit-hit. Feeling, abi mo, maggahay ang ilang balatsago. Kita mo nang ma-reach nilang satisfaction level. Shoutout na sa may konsumo man dati, sa Melcher family, isang maasin. I-check natin karon ang update grasya Banwaya sang Pavia regarding sa natabo nga hold-up incident mga ka-K5 atong fuel tanker. Fuel tanker sang Mitsco-op wherein amo to ang may dalang 300,000 pesos nga income sang pila ka mga ruta nila dira sang modernized buses. Sa latest investigation sa aton siring nga kapulisan, isa sa 3 ka mga sospek na ginaaligar nagpang-hold up dira sa may Banwasang Pavia. Aktibo nga empleyado sang Mitsco-op. O ko naga-duty pag-iyapon. Pero the catch is, aktibo siya nga empleyado after natabo ang ining hold-up incident mga ka-K5. Balaan nyo bala nga pagkasunod, pagkaaga. Nag-duty pa ko, no? Tapos nagambal pa na siya, nagpulo pa mangkot pa na siya. Uy, ano to natabo, Mig? Hold ka na, hold up to 300 men? Wala sila kabalo nga may isa na gali nga iladra empleyado. Suspect man gali sa sining pagpang-hold up. According diri sa aton sining kapulisan, ang inikono nga empleyado ang kapila naman magreklamo kung may pagkatawag na pagkareklamador ang batasan. Kaya nagliligadan, di ba, nakapila naman naton nga report ang Metro Iloilo Transport Service Cooperative. Kapila naman dra may problema sa pasweldo. O di malink wala ayhan naton ini sa delay nga pasweldo. Ano ni balos sa mga gindilian ng sweldo. Ang aton diri wala kita ga-conclude Hindi nagapamangkot lang kita. We are raising questions. Kung kamo magtanaw, kaya according niya sa investigation sang pulis naton, isa ka miyembro kon tawag na empleyado nila gyapon ang isa sa mga suspect. Ano ni Blan nagtanom sang kaakig. Mambala, wala nyo kami napaswelduhan Ari mo ay. Actually, ang according ganit rin sa kapulisan naton, isa sa mga ginatang tanaw diri nga anggulo, ang ginatawag nga inside job mga ka-K5.
So probably balaan na ni sa mga sospek ang sistema diri sang pagbiyahe abis ang siring fuel tanker amo ning nagauyat sang kwarta. Kung wala kaya kabalo, hindi ka na magdumdum nga ang fuel tanker may bit-bit yang nga 300,000 pesos Hindi ang mga kriminal nga na iya. Kung mga hold upper nga na wala na sila yaga pa sino-sino nga bing for example kung sino lang una makalabay amo nang hold up punta. May target na sila iya. Na monitor na nila. Alangan man na sila nga mang hold up tapos wala galito unod ya ang fuel tanker wala bit-bit nga kwarta. It means may idea sila nga ang amo ni nga fuel tanker may bit-bit ni nga ginatos kalibo ka pesos. So bantayan naton karon ang pila ka mga update. Pero this time, i-check ka na natin, pwede si Kaki 5 Region. Si Kaki 5, si commercial kita na. Sige, commercial kita na yung mga Kaki 5. By the way, thank you so much. Kimera kita sang Feb Big Special. Ay post natin karon ng tagdaog mga Kaki 5. Pero thank you so much sa aton suri nga mga pinalangga nga mga sponsors. Adra sa Flowers by Richard, mga Kaki 5. Sa may Burgos Street, Seminario, Haro, Iloilo City. Adra sa may likod sang Haro Cathedral. Gusto nyo sang kampiyon nga bulak para sa inyo pinalangga, bakal ka mo sa Flowers by Richard. Bakal man ka mo dira or pagwapa ka mo dira. Kung hindi ka mo makabakal ka bulak, at ipagwapakan nyo, ipariban nyo. Ay manicure, pedicure nyong inyo sila nga mga asawa kung mga nobyo-nobya. Dara sa may Talia Doble Cara Salon. Dara sila sang branch dara sa may Pasisiri, sa A. Pane Street, sa Barangay Ilawood, Pasig. Sa Haro Branch, Landoni Street, lapit sa hypermarket, tubang sang American Cemetery. Sa Gimbal Branch, sa may Gonzales Street, sa Raymond Charles Building sa 2nd floor. Kaya kung gusto nyo man magkaon, mag-date-date, panyaga, panyapon. Kaon ka mo dara sa may Jeval View Restaurant. Sa daalom sa amon sining istasyon na. Kung gusto nyo maglagaw diri sa amon sining istasyon, tapos kaon dara sa may Jeval View Restaurant, pwede gid ka mo diri ka happy. Standby mga Kaki 5, time check. It's 33 minutes past the hour of 11. Standby, magabalik kita diri sa aton sining pagpangalagaan. Diri sa 11 Mbps. Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Winipiyado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable
life. Kitang wala actually sa mga paghilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-ibong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kit sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa
company, may tsansa gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years kong bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Miluoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument na gigamit niya is our boss, Dr. Miluoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Miluoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Miluoy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Miluoy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 News FM. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 11:45 na sang aga. Nagapanumbalik ang aton siring pagpangalaga diri sa 11 Mbps. Mga ka-K5, pagod malikawan ang trangkaso sipon, hilanat kag iban pagidrang nga sakit, inom kamo sang Klinika D3 Bio para mahatagan sang proteksyon ng inyong alawan kag para mangin mabaskog ang inyong immune system. Inom kamo sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C. This time, i-check naton ang update para kay K5 Region Bataanon regarding diri sa babaye nga nag-live sa Facebook samtang nagahigop sang shabu nadakpan sa bypass operation. Sa K5 Region sa kampiyon nga report, good morning. Good morning, Kat K5
Kim. Good morning man sa ating mga tigpalamati dira sa maya K5 sa Iloilo. Sa K5 Kim, dakop ini ang babayi no nga nag-viral bangod nga gin-live sini sa Facebook ang paggamit niya sa nga shabu sa ginpatigayon ni drug by bust operation dito sa may barangay Zone 1, Inventor Street, Estancia, Iloilo, alas 3:19 sang hapon, Pebrero 12, 2025 ka K5 Kim. Sa impormasyon nga nakuha sa nga K5 News at Amsara, ginkilala ang subject ka K5 Kim kay alias Apple, isa ka high-value individual, 32 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Ka K5 Kim, upod man sa iya paghinakop ang iya live-in partner o kung upod man sa iya nga gindakop ka K5 Kim, ang iya live-in partner nga si alias Michael, isa ka street-level individual, 27 anyos, kag si alias Christian, menor de edad, 17 anyos, nga lunsay man mga residente sa amo nga lugar ka K5 Kim. Nakuha sa ila ang may kabugusan nga 290 grams ng illegal nga droga kag may standard drug price nga 1,972,000 pesos ka K5 Kim. Ang nasambit nga operasyon ang ginpatigayon sang IPPO PDEU Team 3 sa pagpanguna ni Police Major Radja de Lima kag upod man sa mga katapo sa nga Estancia Municipal Police Station, PIU, IPPO kag Iloilo Marbsta HRMU 6 ka K5 Kim, nahibaluan man no nga ang pagmonitor sa singing nga nasambit nga subject naglabot man ka K5 Kim sang isa ka tuig matapos nga naga-viral ini ang video niya sa Facebook ka K5 Kim sang nakaligad nga tuig. Balisang saan og na ang iyang video ka K5 region na post? Nagligad ka kay 5 na tuig base sa interview naton kay Police Major Radja de Lima, hambal niya ka kay 5 giiyaging pahayag ka kay 5 Kim nga sang nakaligad pa ini kuno ka nga tuig na tabo o ko na nag-live siya. Yes, ka kay 5 Kim, nag-video sang iya ka ugalingon nga nagagamit sang ini nga shabu ka kay 5 Kim. Matapos ito nga naga-viral ang video, ginamonitor na ini siya dason ka kay 5 Kim sang mga kapulisan, hambal niya Police Major de Lima, kung sa diin ka kay 5 Kim nga naglabot gid sang isa ka tuig matapos nga nadakpan ini siya ka kay 5 Kim. Pero ang ining subject ka kay 5 region, tawag na anong rason kung nga agin live ya pa ni kuno sa Facebook ang pag-hit-hit sang sabong? Dati 5 Kim, kaya base man sa impormasyon nga nakuha during sang pagdakop sa iya kahapon, iya maniging saysay ka kay 5 Kim no, nga tungod kunong sa tamaan bala ka boring bala kuno ka kay 5 Kim. Grabe nga boredom. Yes, oo. Amo na kuno ka kay 5 Kim nga nagaburo video sa sang selfie kagin ako iya man ini ka kay 5 Kim no, nga ang paggamit ang nga positibo siya nga nagagamit sini nga illegal nga droga apang wala gin panginwala niya iya nga nagatulod siya sang droga ka kay 5 Kim. May information na akon tawag na akon diin ning iya sining source or probably diin na siya baligya man sang illegal na droga dira man sa may Quinto Distrito. Yes, ka kay 5 Kim, actually tumandok din inabi siya sa may Quinto Distrito hambal man base sa ating interview man ka kay 5 Kim kaga may ginit lang man ini siya ka kay 5 Kim nga mga tawo during sang iya paghinakop nga may ara kuno nga award nga pulis nga nagadinakwaan niya ka kay 5 Kim. So base ang awol nga police nga ni base dako maning may mga connection man ni ka kay 5 region? Yes ka kay 5 Kim. Pero subong bala ka kay 5 region no? Nagadamo na gid. Ang naga-post sa social media, no, naga-live sa ila sining bisyo ka kay 5 region. Yes, kay 5 Kim, actually do umpisa nga nagwa ini niya iya o na sang umpisa nga nadakpan siya no. Do nagsigi-sigi ulrolhot sa kay 5 Kim ang mga video nga gagamit na uko na naga-involbar na sang ilang mga kaugalingon sa social media no. Daw nagalapta na gid sa kay 5 Kim kag daw ginahimo na lang nga ordinaryo nga hilimuon sa Facebook ka kay 5 Kim. Like do mambal bala naton nga duhabi lang nila. For example, ang iba naga-post ang ila hiking, sang ila trekking, o kung pareho sa imo ga-post ikaw sang imo nga pag-report o pag-inom-inom sang DTX Coffee Mix, iya ga-post siya sang ga-hit-hit siya sang shabu. Gapat session sila.
ang hambaga ni K5 Kim sa mga netizens, harap-harapan ng pagsuyop. Wow, sakto ka K5 Rijan. Nagambal ka nila, diin madako pang isda kundi sa baba. Pag sila man mismo ka K5 Rijan, mo sang bagi nga madakpan sila. Kabisyo ka na sang illegal, video-videohan mo pa ko galingon mo, i-post mo pa sa social media. Kaya may info, may kabataan ni ang babae nga ni K5 Rijan, o po ang live-in partner niya. Yes, K5 Kim, base man sa aton nga nakuha nga impormasyon kay sa interview kay Police Major Dadya de Lima, may isa siya kabata. Kag actually K5 Kim, mabatian taman ining wawaw sang bata during sang pagdakop sa iya kahapon. Kaga hambal man niya Police Major de Lima nagkapag sang pagpangdakop sang pagdakop sa iya K5 Kim, ginkuha gid imidason ang bata kagin pagwa sa area kung sa diin siya rekisahan kaga gin dakop K5 Kim, kag grabe gid ini bation gid ang wawaw man sang bata no. Sa subong nga mga tingon sa K5 Kim, ang bata sining alias Apple maara naman sa iya pamilya kag kabay pang may mga interventions man kay nagtuga man ini K5 Kim sang trauma sa bata no. Yes, K5 Kim. Bali dira sa ila nga balay K5 Rijan. Pila na da sila ga tinerdera kag tawag na ila man gid man na dara balay. Ilagi na dabalay K5 Kim, bali tatlo sila sang iya nga bana, live-in partner, bali kagapon K5 Kim pagdakop sa ila, may isa pagidya nga nagasadto man didto kaga nakadakop man K5 Kim. Bali tawag na. So anong involvement niya sang 17 years old K5 Rijan? K5 Kim, pagadakop dito kahapon sa ila, doari man ini sa area ang 17 years old, ang menor de edad, pero aton man nakurkwaon, aton ano ba lang involbar, sinikid wala taman K5 Kim na nakuha, no? Pero upod sa ila, nadakop man ini ang 17 anyos K5 Kim. Usually, for example, do visiting ka ba no? Sa isa ka area, kasi upod man nila sa pot session, makon mo 17 years old pa lang, minor de edad, na-expose na siya sa mga tao nga engage sa illegal nga droga. Most probably, once you're exposed sa mga tao, ambagan nila kung sino ang mga friends mo, ano ganing sikat nga quotation K5 Rijan? Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Bahaw, tsakto gin. Kung sino ang ginaupdan mo, that reflects on your attitude. Mananong ilang biga, dira mo biga. Mananong ilang bisyo, dira, probably maapektuhan ka man. Nabla ka K5 Range. Yes, tsakto gid K5 Kim. Bali Sir Hudlong Bantana, wala lang kuno basagan sang trip Para sige, K5 Rijan, thank you so much gid sa imo sa nga report. Diiga K5 Kim, ang inyong balita ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Ang DTX Coffee Mix na kakapekanan at detox katabalita. Nagikan din sa Banwa sang instansya. Ako si K5 Rijan Arbat Bataanan para sa kampiyon ng balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. Number 1 na kita sa Iloilo. K5 News FM. Nabatian naton si K5 Rijan Bataano. Makon mo, may bata pa ni sila nga duwa mga K5. Tapos dakpan sila sa illegal nga droga. Dakop sila. According gani sa BJMP, last time nakuhaan naton sa interview sa ang director o regional director sang Bureau of Jail and Management Penology of BJMP Region 6, mga around 70 to 80% sang population sa mga persons deprived of liberty kung mga preso, mga K5, ang kaso illegal nga droga. Di mapadugang-dugang ka mo to, pagutok-gutok pagit ka mo to sulon. Sige, this time, doon na nato ng aton siring pagpangalagad ay magasunod na ang aton siring MyTC Network News with sa aton siring anchor K5 Clarissa Berha. Standby, alas 11:55 na sang aga. Magapanumbalik ang aton siring pagpangalagad rigid lamang sa 11 Mbps. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM DTX 500 Help. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo.
taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na hindi ka, wala na ba, tabos ako na, luha ko. Sabi man, pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Dawak, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit nito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical attention, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security. Oras sa K5 News of Philippines. Ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. Headline. Vice President Sara Duterte hindi na umano nagulat sa kasong inirekomenda ng NBI laban sa kanya. Headline.
House Quad Committee nilinis ang pangalan ni Porac Mayor Capil at iba pang opisyal sa pagkakasangkot sa iligal na pogo. Samantala, pamahalaan, pinawi ang pangamba ng mga magsasaka sa nakaambang importasyon ng sibuyas. Babaeng naka-Facebook Live habang nagsasyabu, arestado sa bypass operation sa Iloilo. Kumakalat sa SOCMED na 3,400 ayuda kada buwan para sa mga PWDs, senior citizen at unemployed. Fake news ayon sa DSWD. Samantala, 3 baril at ilang pakete ng shabu nasabat sa magkaiwalay na operasyon ng pulisya sa Capil. Pagpasok ng ilegal na droga sa mga barangay sa Cagayan de Oro dapat isisi sa mga kapitana ayon sa PDEA. Lalaki sa Sabungan timbog sa drug bypass operation sa Aklan. At pinaghihinala ang drug pusher, arestado naman sa bypass operation sa Dumaguete City. YTC Network News. YTC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang YTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, hindi na nagulat si Vice President Sara Duterte sa inirekomendang criminal case sa kanya ng National Bureau of Investigation. Ito ang sinabi ng Vice Presidente matapos irekomenda ng ahensya ang pagsasama ng kasong kriminal sa kanya bunsod ng hindi pagdalo nito sa investigasyon ng NBI noong nakaraang taon. Nagpatawag ng investigasyon ng NBI ukol sa pagbabanta sa buhay na ginawa ni Duterte kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Una lang nagsampa ng kaso ang Philippine National Police ng direct assault, disobedience at grave coercion laban sa ikalawang Pangulo. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, House Quad Committee nilinis ang pangalan ni Porac Mayor Capil at iba pang opisyal sa pagkakasangkot sa iligal na pogo. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Martha Madalbayaw. Nilinis ng House Quad Committee si Mayor Jaime Capil at iba pang opisyal na lokal na pamahalaan na mula sa anumang pagkakasangkot o kamalian na may kaugnayan sa operasyon ng isang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Porac, Pampanga. Nauna nang inakusahan si Capil at ang kanyang vice-alkalde, gayon na rin ang 4 pang mga konsehal sa pagtataga ng Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga. Nilinaw din ni Barbers ang suspension ng vice-alkalde na si Francis Lawrence Tamayo at mga konsehal na sina Rafael Canlapan, Adrian Carion, SLJ David at John Nuevi Venzona mula sa anumang kamalian. Ipinangako rin ni Capil na ipagpapatuloy niya ang programa para sa pag-unlad ng Porac sakaling siya ay mahalal. Tapat na dumalo ito sa mga pagdinig ng House Quad Committee kaugnay sa investigasyon ng operasyon ng Lucky South 99 sa Porac. Matatandaan na inaprubahan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang legalisasyon ng POGO upang makalikom ng pondo para sa bansa, kung saan ang mga lisensya para sa POGO ay pinagkakaloob ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na may mandatoring mangalap ng buwis at magmonitor sa mga operasyon nito. Para sa YTC Network News, ito si K5 Martha Madalbayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At mga K5 sa iba pang detalye ng balita, pinawi ng Department of Agriculture ang pangamba ng mga lokal na magsasaka sa nakaambang importasyon ng sibuyas. Sa press briefing sa Malacanang, tiniyak ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang commitment para epektibong matugunan ang sitwasyon kung kaya't walaan niyang dapat ipag-alala ang mga magsasaka habang ito ay nasa gobyerno. Ayon kay Laurel, may kakulangan na 7,000 tonelada ng sibuyas ngayong Pebrero, kaya
kaya't ang importasyon ay isang taktikal na paraan para punan ito kung saan tiniyak niya rin na limitado lamang ang dami ng aangkatin. Darating naman na anyang mga imported na sibuyas bago ang peak harvest para mabawasan ang negatibong epekto nito lalo na sa mga local farmers. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, babaeng naka-Facebook Live habang nagsasyabu, arestado sa bypass operation sa Iloilo. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Kim Kaluyo. Arestado ang babae na nag-viral dahil in-live sa Facebook ang paggamit ng shabu sa ikinasang drug bypass operation sa Barangay Zone 1 Invento Street, Estancia, Iloilo, alas 3:19 ng hapon, Pebrero 12. Ang subject ang kinilala sa kay alias Apple, isang high-value individual o HVI, 32 taong gulang at residente ng nasabing lugar. Arestado rin ang live-in partner nito na si alias Michael, 27 taong gulang at alias Christian, 17 anyos. Nakuha sa mga arestado ang tinatayang 1.9 million pesos na halaga ng suspected shabu sa bypass operation na isinagawa ng Police Drug Enforcement Unit o PDEU ng Iloilo Police Provincial Office. Nag-deny naman si alias Apple na nag-FB live ito, kundi may humiram ng kanyang cellphone at nag-upload ng inirecord na video. Sa ngayon, kulong sa Estancia Police Station ang mga arestado. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, inihayag ngayon ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na walang katotohanan at isang fake news ang kumakalat sa Facebook na makakatanggap ng financial assistance ang mga persons with disabilities, walang trabaho at mga senior citizens. Base sa abisong inilabas ng DSWD, ang website account na naglabas na impormasyon ay isa sa natukoy na nagbibigay ng mga peking impormasyon tungkol sa mga serbisyo at programa ng ahensya. Nangangamba naman ng DSWD sa posibilidad na maaring maidulot sa publiko ng fake news. Sa pahayag ng kagawaran, may mga programa ang ahensya na maaring i-avail ng qualified beneficiaries tulad ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program at Social Pension Program para sa mga indigent senior citizens. YTC Network News. YTC Network News. Mga K5, tuloy-tuloy pa rin tayo sa iba pang detalye ng balita. 3 baril at ilang pakete ng shabu nasabat sa magkakahiwalay na operasyon ng pulisya sa Capiz. Ang detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Jolito Borda. Nasamsam ng pulisya ang 3 unit ng baril at mga sachet ng iligal na droga sa magkahiwalay na operasyon sa lalawigan ng Capiz. Unang naaresto si alias Leo sa bayan ng Ivisan kung saan nakumpiska sa kanya ang isang short pistol type 12-gauge shotgun at 2 sachets ng iligal na droga. Inaresto rin ng Roa City Police Station si alias Jesse dahil sa pagtutulak ng iligal na droga sa barangay Punta Tabok na nasabing lungsod kung saan nakuha mula sa sospek ang 6 na sachet ng hinihinalang shabu. Samantala, na-recover mula sa 22 anyos na si alias Shin sa bayan ng Dumalaga ang isang caliber 38 revolver na loaded ng 5 bala, isang unit ng pistol type homemade 5.56mm at isang sachet ng shabu. Mahaharap sa maraming kaso ang mga sospek at kasalukuyang nakakulong sa mga karsel na nasabing police stations. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Jolito Valles Borda para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, pagpapasok ng iligal na droga sa mga barangay sa Cagayan de Oro dapat isisi sa mga kapitan ayon sa PIDEA. Detalye ng balita, hatid ni K5K Buscaino. Dapat sisihin ang mga kapitan sa pagpasok ng illegal drugs sa barangay. Ayon kay PIDEA 10 Regional Director Benjamin Gaspe, malaki ang papel ng barangay chairman at badak officers upang masugpo ang talamak na problema sa ipinagbabawal na gamot
Sila umano ang mas nakakaalam kung sino ang drug pushers sa barangay. Puspusan ang anti-illegal drugs campaign sa Northern Mindanao. Kaya naman, sa mahigit 2,000 barangay dito, 308 na lang ang drug-affected barangays. Kasalanan niya ng mga barangay kapitan. Kasi kung wala siya sa listahan, kahit maraming na i-report dyan, hindi man yang saklaw ng pag-assist namin, pag-validate. No? Kung ano lang yung mga nasa document. Kunyari, ang nilagay lang ng barangay kapitan dyan na subject for rehabilitation na drug pusher ay 10. Dahil yun yung mga kilala niya, marami pa palang hindi. No? Nananawagan rin si Gaspe sa mga sangkot sa pinagbabawal na gamot, lalo na sa mga gumagamit na tigilan na ang nakakasirang bisyo. Nang sa ganon ay bumaba ang demand at wala nang magbibenta nito. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5 sa iba pang detalye ng balita, lalaki sa sabungan, timbog sa drug bypass operation sa Aklan. Ang detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Leonard Viray. Arestadong isang Kristo sa sabungan matapos ikinasa ang drug bypass operation sa may barangay Aliputos, Numancia, Aklan. Kinilala ang subject person na si Agosto de Luis Santos alias Kano, residente ng nasabing barangay sa pinagsanid na puwersa ng Numancia PNP at Provincial Drug Enforcement Unit or PDEO Aklan. Nabilhan si Kano ng isang plastic sachet ng hinihinalang shabu na tumitimba ng 1 gramo kapalit ang 6,500 pesos na bypass money. Ayon kay Police Captain Condrado Espino Jr., hepe ng Numancia PNP, matagal na nilang sinusubaybayan ng suspect kung saan ang ilan sa mga parokyano nito ay mga kasamahan nito sa sabungan. Samantala, todo tanggi naman ang suspect na sa kanya ang nakuhang droga. Sa ngayon ay mahaharap si Kano sa kasong paglabag sa Section 5 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din pinaghihinala ang drug pusher arestado sa bypass operation sa Dumaguete City. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Shara Humilio. 7 gramo ng shabu na tatayang nagkakahalaga ng 47,600 pesos ang nakumpiska ng Dumaguete City Police Station sa sigawang bypass operation sa Purokatuban, Barangay Bongpandan, Dumaguete City sa ganap na alas 5:10 kahapon ng hapon. Kinilala ang narasong individual na si alias Sano, 38 anyos, may asawa at residente ng Barangay Banila sa sabing lungsod. Nabatid na ibinenta ng suspect ng isang pakete ng shabu sa isang undercover police officer na humantong sa kanyang pagkakaarasto. Isasampa ang kasong paglabag sa Section 5, Article 2 ng RA 9165 laban sa suspect na kasalukuyan nakakulong sa Dumaguete City Police Station. Ikini si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros sa K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Pinatikos ni US President Donald Trump at tech giant Elon Musk ang foreign aid agency na USAID na corrupt at incompetent. Sa isang press conference, pinagtibay ni Trump ang kanyang commitment sa pamamahala at iginiit na naihalal siya para tiyakin ang katapatan o integridad sa gobyerno ng Amerika. Sinabi din ni Trump na ang kanyang pagbusisi sa gobyerno ay hindi lamang sa USAID kundi saklaw rin dito ang ilang pang sektor tulad na lamang ng edukasyon at militar. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Dumaguete, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Rex Santos Candos sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 12:16 na sang udto. Mga ka-K5, ato na batian ang MyTC Network News. Nagkinadulong sa aton sang kaluman sing MyTC, ang alkaline-based nga vitamin C, ang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Ramil Itang Uy, ang pre-bio coffee. Kung gusto ninyo sang matamis, wala sang nagapatamis sa inyo kabuhi o kung tagipusoon, inom ka mo sang pre-bio coffee. At this time, i-check naton ang latest update dito sa may area sang Haniway, Iloilo. Kasunod sa siring natabo nga aksidente or vehicular accident wherein na disgrasya dara ang isa ka de pasahero nga jeep mga ka-K5 wherein may mga napilasan nga mga pasahero and mostly iban kay nasa video makita naton mga estudyante iban padulong sa ilatag sa ka mga trabaho mga ka-K5. Subong ginatry naton sa connection sa aton siring patrol upod kay K5 Karen Badilla and K5 Jason Talaron mga K5. Manamyaw kita na idri kay Ma'am Mary Jane Hestoso, Ma'am Laura, K5 Laura Sumagaysay, K5 Hudlo Montana, Sir Benny Hermano, Alfonso Lorca Jr., Sherwin Marco Wia, Bembe Melchor, para sa may konsumo mandate kag Melchor family sa Maasin, Ma'am Remia Panes, and Ma'am Bing sa PSG. Panawagan dra ni Mark Lane Guardiaro, kon Guardiario. Morning ka K5, papost ang tani akong driver's license. Nadula dra sa may atubang sang Western Hospital sa Mandurriao. Nag-withdraw ako sa kilid sang butikang Pinoy nga ATM. Nakaguro na talupangdan nga nahulog galin sa wallet kong driver's license. Kag nakasulod sa card holder nga color blue may kwarta nga unod nga 2,500 pesos. Madamo gid nga salamat. Kaya mo ka mo mag-contact sa numero nga 0954481946. Kung sa Facebook ni Sir Mark Glenn Guardiario. Floriba Blanco Cedo Nagalio, good morning. Sakuragi Shuhuko sa may Mega World sa distrito sang Mandurriao may dayad gid nga udto. This time, ara na sa linya, si K5 Karen Badilla. Update dra sa nadisgrasyang jeep sa area sa Haniway, Iloilo. News FM, Kampiyon Report. K5 Karen, good afternoon o good noon. K5 Kim, swerte nga minor lang nga kapilasan ang naangkon sang pulo sa 15 ka pasahero sang jeep nga natumbad diriya sa may dalan nga sakop sang barangay Kanawibi, Haniway, alas 7:20 kaina ni natabo ka K5 Kim. Kag according sa pag-interview naton kay Police Captain Hector Ayagan, ang hepe sang Haniway Municipal Police Station ka K5 Kim, ginpahayag sini nga halin dito ya sa may barangay Monte Magapa. Actually, ang ini nga barangay ka K5 Kim, ano na gid ni siya? Bukid na gid ini nga bahin nga sang Haniway. Kag ginamaneho ang jeep ni Ronnie Mamon Guardialaw, 62 anyos, residente sang nasambit nga lugar, kag padulong siya kuntani sa proper sang natabo ang insidente. Kag kung mahibaluan nga may karga ni siya nga 15 ka pasahero kag sinako sang humay ka K5 Kim. Kag based sa investigation
sang aton nga kapulisan ka K5 Kim nga pataklad ang jeep dito ya sa may barangay Kanawili. Kaya actually ano ni siya ka K5 Kim dulhugon kag pakurbadahon ang dalan. Amo na nga sang pa saka siya ka K5 Kim nag-alang-alang ni ang pagkambya sang driver rason nga nag-atras siya pabalik sa idalom kag nadulaan sang kontrol rason nga natumba ini ka K5 Kim no. Pero ginatahag man diri sa aton ka hepe sang Haniway na si Captain Ayagan nga timahinay lang niya ang pagpadalagan ni Guardia Lau rason nga wala no sa may nakaangkon nga patal abi nga pilas ang iya nga mga pasahero. Ugaling amo na may mga gas-gas lang ang pila ka parte sang lawas sang pulo ni kapasahero ka K5 Kim amo na kagindala sila sa Haniway District Hospital kag tinagpromisa man ni ang driver nga si Guardia Lau nga siya tanan magasto sang pagpabulong sang iya nga mga pasahero didto ya sa Balay Bulolngan. Kag ginkilala ining mga pasahero ka K5 Kim nga sanday Emma Albuna, 58 anyos, residente sa barangay Atimunan, Haniway. Lidio Roche, 74 anyos, residente sa barangay Amhawan, Haniway. Mary Jean Satonero, 54 anyos, residente sa barangay Kanawili. Eufemia Ostaga, 72 anyos, residente sa barangay Atimunan. Juliano Albuna, 61 anyos, residente sa barangay Atimunan. Jana Grace Lentiha, 20 anyos, residente sa barangay Agcarope. Kag si alias Kian, 7 years old, ini siya ka K5 Kim, grade 3 pupil, kag residente sa barangay Monte Magapa. Ang isa man diri ka pilason si Rovelyn Casquete, 34 anyos, residente sa barangay Monte Magapa. Fe Guardialao, 68 anyos, residente sa barangay Kanawili. Kag si Ermelinda Tingson, 79 anyos, residente man sa barangay Kanawili, K5 Kim. So pamatian naton pala si Police Captain Hector Ayagan, ang hepe sang Haniway Municipal Police Station. Investigasyon ang sang aga alas 7:20 ang biyahe nga jeep pakadto sa halin sa Haniway going to sa poblasyon sa dire na may mga karga ini nga mga pasahero ano nga 15 according sa mga pasahero mga 15 to kabilog kag may mga karga mga mais pag pataklad nadulaan ini sing ano sing gina sang driver ang iyang kambya kag wala mang sulod amo ato nga lang-alang siya nag-attas ini ang jeep kag natumba. Pagtumba nagka-injury ang mga pasahero including may mga estudyante dito, may isa ka bata kag may ang mga minor man lang ilang injury kay napilpilan sila dito pagtumba sang jeep kag hinagaw man sila dala diri sa Haniway District Hospital. Ang nagpa-admit mga pudo man kabilog nga mga pasahero. Ka-K5 Karen, ang jeep nga ni ka-K5 ka, tawag na iya man ni mismo, siya man ni gabiyahe, siya man tag-iya. Yes, ka-K5 Kim. Ano lang ito, first time na natabo sa iya, kay tiin kagina to, suno sa kay Captain Ayagan, kag mismo dito sa residente bala nga na-interview man naton kay K5 Kim nga nag-alang-alang lang gid ang iya nga pagkambyada bala ng bagaway nagsulod ang pagkambya niya amo to nga umatras siya pabalik or padaus-os kag para bala hindi sila nga magbulid-bulid pa ka K5 Kim ginwahig yan ay pa right side amo to nga nabungguan ni pagani ang ang puno sang kahoy. Amo na dito sila nagtakilid ka K5 Kim. Pero maswerte. Pero pag takilid ya ka K5 kano nagtabog ang mga pasahero sa gwa sang jeep o kon iba dara man susulod?
Ara nang sa sulod ka kay 5 Kim, no, ang according sa kay Captain Ayagan, based man to sa pag-investigate nila sa area kaina, doon nagpilpila na ilang gid ka kay 5 Kim ang ining mga pasahero. Kag since hina ilang gid ang pagpadalaga niya, amo to nga why gid sang may natamaan ka kay 5 Kim. Pero ang driver, kamusta ka kay 5 ka din sa bong? Okay man ang iya nga kondisyon, ara siya sa ospital kay nagaano man siya kumbaga naga-facilitate man bala dito sa mga pasahero niya kay nag-promise siya kay 5 Kim nga siya ang magasto kay nagsatolay sila paagi kay 5 Kim nga siya ang magastos ang tanan nga galastuson sa mga pasahero niya nga nagkalapilasan kay 5 Kim. Pero dira ang area kay 5 ka sa imo nga pagpulo pamangkot, accident prone na daw kung first time pa lang may nadisgrasya sa dara nga area? Hindi man ka kay 5 Kim, no, kay according to kagina ang una to first time nga natabo nga aksidente ka kay 5 Kim. So diin ni halin ang jeep ka kay 5 ka, aga pa ni kayna naka-trip naman ni kayna sang aga before ning aksidente. Bali ang ini nga jeep halin gid dito sa may Monte Magapa, bali babaw na gid ni ka kay 5 Kim, kumbaga bukid na gid nga bahin ang ginhalinan niya. Bali first trip ya pa lang to kayna sa natabo. Kay may ara na to sila terminal sa area kay 5 Kim. Tapos supposedly padulhog na siya sa may town proper. Proper, yes, correct. Tisubong, tawag na ang mostly mapilas nila ka kay 5 ka, gas-gas lang gid. Oo, gas lang. Bali 15. Yes, is sila tanan ka kay 5 Kim. Lakit na ang driver, pero 15 ang iya nga pasahero. Kag sa 15 nga na, pulo ang pidason ka kay 5 Kim. So, mostly din nga hospital ka kay 5 ka. Basta iba ni sa RHU lang man, no? Kay kalbanan, minor injuries lang man. There is sa may Haniway District Hospital ka kay 5 Kim. There is sila ginpangdala according sa kay Captain Ayagan. Sige, ka kay 5 ka. Thank you so much. May iban pagit nga mga detalye or reports ka kay 5 ka rin, ang atong sila nga patrol. Ang sa Subong kay di bala may grand rally kita kag hindi kita magsala ka kay 5 Kim. Amo ni ang pinakaunang rally sa mga politiko or mga kandidato para ya sa 2025 elections nga patigayunon diri sa syudad sang Iloilo. Ang Iloilo City Police Office, actually initial pa lang ni ang nakuha naton ka kay 5 Kim kay medyo maulusako-sako subong ang mga heads naton sa ICPO, pero sa initial diri nga gipadala sa aton nga data nga may 781 ka mga security personnel ang ginpang deploy alinya sa Iloilo City Police Office kag Iloilo Police Provincial Office ka kay 5 Kim dire sa may ICC Gaisano nga bala ka kay 5 Kim kay ko madumdum may baluan alas 2 gini karon ma-start ang grand rally kag halin kaina sa paglabay ta dito sa may Kabatuan padulong dire sa syudad sang Iloilo. May mga kapulisan nakita nga nagabantay sa Higadalanon, especially dire gid mismo sa may rally area. Nagsulod kita dito ka kay 5 Kim, may mga may mga supporters na nga ara dito ang nakita naton ka kay 5 Kim, naka-series bus gid sila from 5th district sang Iloilo province ka kay 5 Kim, no? Puro sila mga nakaputi, may mga balloons. So may mga may mga So ano ang ilang color coding subong ka kay 5 ka puti ged? Hindi man, lain-lain ka kay 5 Kim, depende sa colors ang kandidato nila. Kay ang kagina, nalipat ako kung kay sino tsura ang nakitaan ko ka kay 5 Kim sa t-shirt nila. Pero may iban nga nakaputi, then ang iban mga naka-orange. Di kung magambal kita ya orange ka kay 5 Kim sa kay Villarne. ang puti ya, so probably sa iban ang blue ya kay tawag na sino ganun si blue kay Abalos. Kay Abalos, oo. So pero ang kalabanan tagi diri makitaan ka kay 5 Kim nga nagabinantay nga mga supporters, mga naka-orange halin dito sa entrance ng airport sa Kabatuan, pa Santa Barbara, pa Villa, kag diri sa Iloilo City gid mismo ka kay 5 Kim, no? Damo gid ang supporters sang iniya nga senador nga color orange.
So it means damo gali ti taga-suporta si Camille Villar ka kay Yes. Karen. Although Oo. nga do diri gani ambot kung effective gid man na yang ginapamutang yang tarpaulin nga ingat sa biyahe ka kay 5 ka. Ako gani ka kay 5Q, no? Ano rin, bisan diin nga area diri sa Iloilo, may mga tarpaulin niya. Mayo pang politiko nagapahanumdum sa imo. Pero tong pinalangga mo wala no. Do ka sakit ha. Pero kaki 5 ka, damo na may mga deployment ang IPPO and ICPO na lang man no, wala man sila nagpa-augment abi sa iba niya mga provinces kaki 5 ka. Wala na ka kay 5Kim. So probably karon isubong na nagalinaptanan na sila diri sa may Iloilo City. May patigayonon pa man nga Regional Development Council o kon RDC meeting o dira sa may Capitol area. Kag last 2 karon dira sa may tawag na sa may ICC sa may Gaisano tawag na Gaisano grounds kag 5 Karen. So probably pasiguraduhon man ni sa aton siring nga police nga safe ang aton siring nga pumuloy especially ang presidente ari abi ka kay 5 ka mo. Oo. So mo na Kag kung may baluan ka kay 5K, may mga ginpahamtang man sa subong nga Police Assistance Desk or ang ining ginatawag nga PADS, ang mga patrol sa kapulisan naton subong makitaan ta masako nga nagalibot ang mga motorcycle cops naton kag iban pagid nga mga law enforcers naton ka kay 5K kati kung may baluan 40 to 50,000 ka mga tawo ang ginalauman nga magatambong sa iniya nga rally ka kay 5K. Karon may pa-concert man. Pero ka K5 Karen, subong daan sa social media, may cancel culture. Kung makitaan ko no, ikaw dito. O yan, friend ko no, kung i-block sa Facebook, ka K5 ka. Makover ka lang man tuya ka K5 ka, no? Amo gani, unfriend na yun. Unfriend ko no, kung i-block sa social media. Auto-block ko no, ka K5 ka. Araw-araw. Ako na gani, lang inabasa nga ito niya kapulisan ka K5 Kung mag-support lang. Why nasang duro mo bala ka kay 5 Kim? Okay. Pero may ara ka kay 5 Karen, may mga tarpaulin nga nabutang sa street light or mga poste kag sa mga puno sang kahoy ka kay 5 ka which supposedly dibla bawal na. Oo, bawal gid. Pero dibla wala pa na mabaklas ang syudad nato no. Nagligan ga papisan sa lamang baklas ang asesyo nato. Subong ara ang presidente kag dagkuan nya tao na kordam sila ka kay 5 ka. Nagpisan sila. Oo, kagina pag halin ta sa may molo area, di kay syempre damo na kita may makitaan yung mga tarpaulin bala sa national level ka kay 5 Kim hasta dito sa may Haniway. Do ano man way man kita sa may nakitaan yung mga tarps nga nakatapik sa puno sang kahoy ka kay 5 Kim. So probably dira na iban nga area sa Mandurriao. I check naton karon ang dugang nga mga update. Thank you so much kay 5 ka sa imo natipon nga report. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla kag ang ini nga balita ang ginadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeja Umalay nga palanggagid ang mga taga-Pototan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. So mga ka-K5, ato na batian si ka-K5 Karen Badilla sa iya natipon nga report. Adra sa may disgrasya sa may banwasang Haniway. O tinaduraan sa kontrol kay tamaan ka talakladon. Pero madugay naman nga nagabiyahe kung nagamaneho ang ining driver kag tag-iyaman or operator sang sining jeep mga ka-K5 na nagpasalig nga mag-shoulder o kung siya ang mabayad sa mga galastuson sa ospital sa mga napilasan mga ka-K5. Pero so far, all in all, wala man sa mga dlagkuan o kung patal nga mga pilas nga naangkon ang mga pasahero. This time, basi pwede natin mag-check ka-K5 law, si ka-K5 Jenny, ka-K5 Jenny kauyunan, regarding diri sa ipatagayuno, no, nga walang pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. Diri sa may syudad sang Iloilo, kung diin ba lang ang mga ruta, kung diin yung mga dalanon, ang close subong, kagano subong ang preparasyon sa aton sining Iloilo City Government, ang mga ka-K5.
naman Dria sa may update para sa may banwasang Pavia. Matibla nagligad sang February 10. May hold up nga isa ka fuel tanker nga iya o kung nga naparigyahan sang Metro Iloilo Transport Service Cooperative o kung MITS Co-op. According to sa latest investigation sang Pavia MPS o kung Pavia PMP o kung PNP, ang isa sa tatlo kaganaligar suspect sa sining pagpang-hold up nagsudiin na taban ang 300,000 pesos nga balor sang kwarta o kung binta, no? Income sa mga pagbiyahe sang modernized bus for certain routes. Isa diri ang aktibo nga empleyado kung nag-ubra sa gihapon sa Metro Iloilo Transport Service Cooperative mga ka-K5. According diri kay Lieutenant Gabriel Manguera, Deputy Chief of Police sang Pavia MPS, base sa CCTV footage, ang empleyado ang rider nga nakayelo, no, nakitaan sa entrance kag exit point sang siring irigasyon dira sa may Pandak Pavia. Sa nasambit yang lugar kag sang masunod nga adlaw, February 11, nag-report pa sa ila opisina ang ining rider. Tugang pa diri ni Lieutenant Manguera nga ginapasuni upod sa Mitsubishi Mirage. Ang rider nga nakayalo, lakip na ang isa pa ka rider nga nagaitom nga ginaligar nga nag-hold up sa tanker. Masandig diri sa ila sining nga investigasyon, ang rider nga nakayalo ang may pamatasan ni kuno nga reklamador bangod sa sweldo nga posible maangot sa issue sang kumpanya nga delay ang pagsweldo sa ilaya nga mga empleyado sa nalain-lain nga mga ruta. Base pa diri wala pa matumod ang driver sang Mitsubishi Mirage. Lakip na ang isa pa nga rider o kung nakamotor nga nakasuksok sang itom nga panapton mga ka-K5. Tugang pa inside job ang ginalantaw yang nga anggulo sang kapulisan sa nagaluntad nga krimen mga ka-K5. According pa diri sa pulis naton, ginbululigan sa maholdupper ang 50 ka kilo nga sinsilyo nga benta sang MITS Co-op. Ago dinhi nga madali-dali hakwanta. According diri kay Lieutenant Manguera, ang driver sang tanker, ang si alias Ron, sang Konsolasyon San Miguel Iloilo, ang madugay na yang nagatrabaho sa kumpanya, nga ginasaligan, na rason nga ginpadala sa iya ang ginabanta 300,000 pesos nga benta. Pahayag pa nga may mga sinsilyohon, may mga papel man nga kwarta kag nakasulod sa duag asul nga bag, kag ginbuligan na masuspek nga isakay sa Mitsubishi Mirage. Ang driver nga si Elias Ron, ang former o kun anay man nga naga-drive sang modernized bus. Pero ginsaylo ini siya sa pagbiyahe, no, kun pagmaneho sang fuel tanker mga ka-K5. Sa latest nga investigation, ang ining salakyan mga ka-K5 o kun ang Mitsubishi Mirage ang ulihi nga naspatan or nakitaan dira sa may banwa sang San Miguel mga ka-K5. Ang mga details sa Pavia, update dira sa hold-up incident sa may banwa sang Pavia mga ka-K5. This time, ana na si ka-K5 Jenny. This time naka-standby si ka-K5 Jenny Kauyunan sa Kampiyon nga report. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 Jen, happy Valentine's. Ara si ka-K5 Jen, nadula siya, iniwan sa ere ba? Ka-K5 Jen, ay check anay nato ng koneksyon. Ano pa, reuse lang ng isa kadlaw antes Valentine's ka-K5 Jen, no? Naiiwan sa ere ba? Naiiwan sa ere ba? Kay Ma'am Glory Blanco Cero Naghalio, ang nakatutok diri sa aton nga pagpangalagan. Kay Mami Immaculate, dira sa may distrito sang La Paz. Mayad-ayad gidra nga aga. Alfonso Lorca Jr. At this time, naka-standby na sa piyak nga linya ni K5 Jenny Kauyunan. K5 Jen, happy Valentine's! Yes, K5 Kim, happy Valentine's! Balaan ko ang imo nga theme song para buwas. Ano? I can buy myself flowers. Ay. Dalaman-laban, Ged? Ay, pwede. Mabaka kita tomorrow kasi sa Kim Sambula. Para sa kaugalingon ta. Para sa kaugalingon ta. Bakalan ta kaya bulak tomorrow. Hoy! Ate,
anong gusto mo nga bulak nga mabaton? Ano gusto mo, how? Ano gusto mo, rose? Kung ano din makita, taruman sa may harap na sa K5 Kim. Pero ikaw yan, anong gusto mo nga mabaton? Rose sa K5 Kim, rose. Na lang. Sige. Kaki-5 dyan, sa ning update regarding drin, no, sa pag gina-anticipate natin nga pagbisita drin ni President Ferdinand Marcos Jr. Drin sa may Iloilo City. Kaki-5 Kim, so karon no, mga pasado las isang gabi, kinalauman nga mag-aabot ang Presidente ng Pilipinas, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. diri sa may siyudad ng Iloilo, ang diri sa may patigayunon nga alyansa para sa makabagong Pilipinas nga rally nga hiwaton sa Diversion Road, Mandurriao karon Kaki-5 Kim. So may mga information nga nakita nga nabaton nga nakaabot na ang Presidente diri sa Iloilo City kag may mga ginahatitan lang nga mga agencies like may mga information kita nga nabaton nga dito currently si President Marcos sa may provincial capital, may makadto siya sa NEDA K5 Kim so damo sa nga itinerary ang atong presidente karon, pero confirm naman si K5 Kim nga mag-join siya sa rally agud ni i-proclaim ang 12 ka mga senatorial candidates nga kabahin sang alyansa nga para sa bagong Pilipinas K5 Kim. So more or less 50,000 ka mga supporters ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang magapadulong karon K5 Kim sa Diversion Road, Mandurriao. So 3 PM karon K5 Kim magasugod na ang rally no K5 Kim, pero kainapandaan tak na alas 10 may mga pila na ka mga dalanon diri sa may syudad ng Iloilo ang ginpasiraduhan bangod man for security purposes, muman ang mga ingress bala K5 Kim sa mga senator naton nagpadulong diri sa Iloilo City kag sa mga supporters nila K5 Kim sa probinsya kag syudad ng Iloilo. So with this 50,000 nga bagatambong K5 Kim bala ginalauman nga damo man ang mga salakyan, ang foot traffic, that's why nga subong man nga adlaw suspendido ang klase sa tanan nga level diri sa may Iloilo City kag K5 Kim. Pero di ba K5 dyan, alas 2 ma-start dira sa may ICC? 3 PM actually K5 Kim. 3 to what time? 3 until matapos K5 Kim. Why kita sa nga specific time, di ko ano oras, no? Pero umpisa alas 3 sa K5 Kim. Amo na 2 PM ang ingress sa mga supporters, sa mga luyag magkadto kag mag-witness sa nga rally K5 Kim. Pero di ba may separate pag ining banda K5 Jenny, no? Ano oras niya gani May mga why kitang K5 Kim no sa hawid sang program for security reasons man siguro may mga banda nga magakadto K5 Kim nabalaan ta ang sikat nga Silent Sanctuary ang San Lola makatuman ang to confirm pa kung makatuman ang rapper nga si Andrew E. Dagdamo pa nga mga celebrities K5 Kim ang maga-join no subong hapon or karon sa rally K5 Kim. So right now K5 Kim diri kita sa may Hotel Del Rio sa may distrito sang Molo. May mga patigayunon pa nga press conference ang aton nga mga senatorial candidates K5 Kim. So nakita naton nagabot na si Senator or si senatorial candidate Binay. Dito man nakita naton kay naabot naman si Sir Erwin Tulfo, dito man si Senator K5 Kim, si Camille Villar, Senator Camille Villar, si Ping Lacson, kaga the rest is coming to K5 Kim. Para si Lito Lapid do nag-courtesy call or nagbisita no naghapit na dress may city government, City Hall K5 dyan? Si Senator Lito Lapid, wala ta nakita ang K5 Kim no kaina na wala ka na information kung dito sa City Hall kisa ko man kita kasi na K5 Kim yung mga ginaproseso man kita, pero probably ang K5 Kim naghapit ang mga senatorial candidates natin kung mas senator man is either kay Mayor Jerry Petrañas o kung kay Iloilo Governor or Philip Ansor kay K5 Kim. Mga local officials mga local officials man K5 Kim? Yes, K5 dyan may mga local officials man nga maupod rin no?
may mga local officials kita diri sa K5 Kim nga nakita naman no si 4th District Representative sa Regional Bilon ay naman si Liga ng mga Barangay President Amalia Dibuque, and of course ang gubernatorial candidate, vice gubernatorial candidate naton nga si Lian Dibuque, as well as man ang vice mayoral candidate si Iloilo City si Love Baron daan naman ka K5 Kim. So basi lauman naton basi magtambong man si Vice Governor or si Governor Defensor, as well as man si Mayor Jerry Petrañas sa K5 Kim sa rally. Let's see kung ano ang mga kaya until no K5 Kim wala pa disclose ang flow gid sa program, siguro for security purposes man kay K5 Kim. Sige ka K5 Jenny, thank you so much sa imong report halin sa Iloilo City Hall. Sige ka K5 Kim, may nga balita ang yadulon sa inyo sa DTX Coffee nakakapaganalag sa Detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon na balita sa Serbisyo Publiko Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Nabatihan naton si K5 Jenny Kauyunan sa yasring kampiyon nga report. Happy listening, Ma'am Glory Blanco Cero Nagalio and Ma'am Amiel Malcontento Semeros. Sa commercial break kita na, magbalik na to ng aton siring last portion sa aton siring pagpangalaga. Standby diri sa programa nga 11 Mbps. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Dari subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako med free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada.
Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. BTS K5 News FM. Maayong udto sa aton sa ring mga tagpalamati sa programang 11 MBPS. Diri sa K5 News FM Iloilo 88.7, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo. Maayong udto kay Sir Higino kanhigino Sumagaysay nga nagatutok yun sa aton siring pagpangalaga. Okay, sana lang yun katulog tag Valentine's Day na mga ka-K5 para mo naganahambal na ton nga hindi lang kada Valentine's Day kita magpabatyag nga espesyal lang tao sa kabuin naton, but every day is a day for us to love and for us to be loved. Ano ba lang inyo siring nga plano? Ano ba lang gusto ninyo yung nga mabaton? Cash na lang. May mga taong bulag kahit pero may pila ka mga pwede ka mahimo during Valentine's Day. Ang mga ka-K5. Pwede ka mo magpabook, magpaspa ka mo. Mag-chillax-chillax mga ka-K5. Pwede ka mo kapamasahe nga duwa. O kung ka mo ang magmasahe sa isa kag isa.
Sarap ng O sa mga na mahilig magkadto sa bukid, mag-hiking-hiking, mag-trekking-trekking, wiwidigit ka mo upod ka mo duwa sang imong nga partner. Or pwede man, nadra ka mo, pwede ka mo kahimos-himos, kaon ka mo upod sa mga kabataan nyo, or kung bisan ka mo lang nga duwa dra sa inyong nga balay. Para mga simple nga bagay that will make us feel special. Kag hindi man kinanglan nga ara ka mo sa fancy restaurant, sa malahalon nga mga establishment, just to celebrate Valentine's Day. Pwede man ka mo ka movie marathon, tanaw ka mo dra kung wala ka mo sang TV, tanaw ka mo sa YouTube. Damo na sa mga available nga pwede ninyo tanawon. Pwede man kamo katanaw sa mga concert. Pwede man kamo ka kung may kwarta-kwarta ka mo dra, may ara-ara pa dra, may sobra. Book ka mo sang staycation, tulog ka mo sa mga hotel. Tay subong mga lodging house mo. Punuan naman, fully booked naman mga ka-K5. Ang lahat ng ilog sa dagat pato. So amo na, pwede ka mo kang simple nga mga bagay. Kaya makapabatyag sa aton sa mga pinalangga, kaya espesyal sila. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Talaga ng tali sa paa. So ang pila ka mga lodging house diri sa syudad sang Iloilo, to gonna expect na nga magdamo ang numero sa mga couples o kung magkahagugma nga magapadulong sa mga lodging house or inns. Pero as reminded sa aton sa ring Task Force on Moral Values, bawal ang mga minor de edad sa mga lodging house, sa mga pension house o kung sariin man dira nga mga balay palahuwayan mga ka-K5. Pwede ma-close ang establishment nga inyo sini nga sudlan sa mga minor de edad dira. Kag syempre hindi pa na sila kabalo sang ila sini nga pag sinarayo. Basi pag abot sang November basi ibun-a mo na lang inugbun-a mo da. Pero according diri sa survey sang SWS, o Social Weather Station Survey, nga nagnubo-subong ang mga numero sa mga Pinoy nga very happy o kung tuman ang kalipay sa ila sining love life. Ini ang ginakabig nga record low o kung manubo nga nabalag nga datos sa sulod sang duwa ka dekada. Yara naman sa 36% o kung 36% ang nagalaom nga mahimo pa mangin masadya ang ila love life. Samtang 18% naman ang wala sang love life. Damo man di gali mga single people. Miniwat ang nasamit ka survey sang December 12 up until December 18 pinagi sa face-to-face interview sa 2,160 ka mga Filipino adults. Problema ay tinatali. According man diri sa additional nga SWS survey, sa 5 ka love languages, 67% sa mga adult Filipinos ang mas luyag ang acts of service bilang love language. Ang acts of service, amo na lang ginalutuan ka, ginaserbisyohan ka sa imong partner. Sa survey nga ginpatigayon sa December 12 to 18, ang halimbawa sa acts of service among pagluto sang pagkaon, pagbulig sa mga ulubrahon, o kung pagkayo sa mga butang sa panimalay, nga wala na balagi na hambal o wala ka nag-request sa iya, gamatumato sa. Ang resultang base sa sabat sa mga respondents sa mga pamangkutan yun nga how do Filipinos show their love? Kung paano bala ang mga Pinoy magpakita sang ila paghigugma. Hindi man sorpresa ang resulta sa sociologist, tungod mas tuyag sa mga Pinoy ang mga tao nga nakaibalo kung paano magserbisyo. Ang iba niya top languages, languages of love, mo ang words of affirmation. Para lang ginadayaw ka, kagwapa sa imo, ka-sexy sa imo, madako sang muscles mo. 51% man ang quality time na nagahatag sang tiyempo sa imo, bisan sa tunga sang kasakuon. Ang giving of gifts, ang paghatag sang regalo, bisan simple lang ang mga bagay. 33% kag physical touch naman, mag-hug, mag-kiss, or any nga tawag na physical touch
reach mga K5 29%. Nakita mo na So happy Balentong kita sa mga K5 naton. Kay dyan na sumagay sa ikachong, kag sa iban pagin naton daraha nga tagpalamati nga wala gid nagbuya sa aton suni nga pagpangalagan halin sa pagsugod at sa pagtakop mga K5. Dara sa Quinto Distrito, maayad-ayad gid nga hapon. Nakaupod naton diri sa Master Control K5 Ed Marley Kinya, and of course K5 Lawrence Espeja Suliman. Mga ka-K5, yun nakulabos ng aton siring at tiyempo. Salamat gid sa pag-upod sa aton siring at pagpangalagad. Ang ining programa, ang ganadulong sa inyo, ni ka-K5 Ray Espeja Umalay nga palangga gid ang banwasang putotan. Ni ka-K5 Enrico Sorita Jr., ang aton siring station manager. And of course, ka-K5 Ray Umalay, ang aton siring area managers, ang K5 News FM Panay, ka-K5 News FM Akon Mindanao. And ang aton siring nga maalwan, ang Chief Executive Officer, CEO Dr. Militang Uy, mga ka-K5. Padayon lang ang magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kay base sunod, madakpan ka mo ha. Madakpan ka mo nga nagapamati, may ara ka mo sang DTX Coffee Mix. Sa liwat ako ang inyo nakaupod, ka-K5 Kim Montaño Kaluyo.